Michael Singo, Lamayan, good morning. Sa Barangay Alihis, Bacolod City. Thank you so much. Of course, may ginsend na niya, tsura si Dennis Richard Tiboroma. Doon naga-smirk. Konsa ka smirk siya, kay ginaktawan mo siya mo. Amo ginaan, balos-balos na. Balos-balos na. Kay hada ko, ara na. Yes, good morning, Ma'am Carol Montoya, of course. Salamat, Gid. Sige, sa pamilya de la Peña kuno sang enklaro sa pamilya Quezon kag sa Hacienda Santa Teresa Pocatod Binalbagan. Good morning dara sa inyo. Hambal ni Sir Alex. Sir Alex ni Ito Torta. Kasi Dorel pa siya yung Torts. Sige. Jocelyn Limon Dispoho, may agaman. Good. Happy fiesta sa kanlaon halin kay Jean Dison. Happy fiesta. Okay, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:12. Detalye na sa aton mga balita lokal. Naka-record ang Bacolod Emergency Operations Center sang 25 ka COVID-19 cases sa siyudad sa Bacolod nga ginalakipan sang 17 ka local cases, 7 ka APORs kag 1 ka LSI. Suno kay City Administrator Ang sang Martes nga adlaw may siyam ka mga COVID-19 cases nga na-record lakip na dire, ang 3 ka LSI, 2 ka APORs kag 1 ka nagabusong. Dugang pa ni ang real-time ang ini nga datos kag posible madugangan pa ini bagon ba iban pa nga molecular laboratory ang wala pa makasumater sang report. Suno pa kay ang Bacolod na naka-record sang 1 o 0 nga kaso sa tinlikdan nga may adlaw. Nagpanugyan si Ang sa publiko nga likawan anay ang mass gathering kung wala pa mamakunahan kontra COVID-19. Para kay Ang, wala nagrekomendar ang Bacolod EOC nga kakason ang negative RT-PCR test result bilang travel requirement. Ginaangot naman sa local transmission ang natabo nga pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad sa Bacolod base sa ginpagawa nga bulletin sa DOH Western Visayas tubto Marso 17. Sa interview section firing line, ginpahay ni Bacolod City Administrator M. Ang nga nagawa sa ila pagpangusisa nga may pila ka pasyente nga pareho ang apelido nga nagakahulugan nga magpamilya ang nagpositibo sa virus. Sa karon nagapadaan ng extraction sa mga nagpositibo kag ginasundan sang contact tracing agod masiguro nga hindi madugangan pa. Palayag ni Ang, ginapaabot na nila nga hindi ma-zero case ang Bacolod sa mga masunod nga adlaw bungod sa pagsaka sang nagpositibo. Samtang pila sa mga barangay nga naka-record sa pagsaka among barangay sa Estefania, Villamonte, Singkang Airport, Takuling, Tangub kag Mandalagan. Sa Nibulaan, 25 ang na-record nga kaso sa COVID-19 sa syudad sang Bacolod subong nga adlaw o kahapon nga adlaw. Samtang naglambot na sa 26,022 ang kabilugan nga kaso sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sang 109 kabag-o nga mga infections. Nanguna din probinsya sang Iloilo sa may madamo nga kaso nga mayara 29 ka local cases kag 11 ka LSI. Ginasundan sa syudad sa Bacolod nga may 17 ka local cases, 7 ka APOR kag 1 ka LSI. Negros Occidental nga may 11 ka LSI kag 7 ka local cases. Iloilo City nga may 17 ka local cases. Aklan nga may 7 ka local cases kag Cadiz nga may 1 ka local case. Nadugangan sa 141 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 24,106 kag wala sang bag-o nga napatay kag nagapabilin sa 761 ang death toll. Sa iban pa nga balita lokal, balik naman sa serbisyo bilang punong barangay, sanday barangay 11 punong barangay Evelyn Taasan, barangay 19 punong barangay Kim Peramo, kag Tangob punong barangay Noli Villarosa, matapos ang 6 ka bulan nga suspensyon. Ginumpisa ni Peramo nga nahaunang adlaw sa liwat sini nga pagbalik sa barangay paagi sa Santos nga misa, samtang damlag pa nag-report si barangay si Taasan kag gilayon nagpadulong sa NGC, kag si Villarosa naman ang ginabi-abi sang iyang mga supporters kag empleyado pagsulod sa barangay. Sa interview sa Aksyon Radyo Bacolod, ginpahay ni Villarosa nga isa na naman kadako nga responsibilidad ang iya pag-atubangon kag iya sini na realisar nga dapat ipaiway ang inaway kag hindi pag-intsendihanay sa iyang mga kaupdanan sa ngalan sang serbisyo publiko.
Ginklaro naman ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag nga wala pa natapos ang kaso sang tatlo ka mga kapitan sa Bacolod nga ginpaparaugan sang 6 ka bulan nga preventive suspension angot sa ginaligara anomalya sa Social Amelioration Program o SAP. Inibisan nga nagbalik na sa serbisyo umpisa sang kahapon nga adlaw ang kapitan sang Barangay 11, Barangay 19 kag Barangay Tangub matapos ang 6 ka bulan nga preventive suspension nga wala sang sweldo. Suno kay Madayag, nagapadahon pa ang kaso kag tuyo sang preventive suspension nga hindi ma-impluwensyahan ang investigasyon. Nagpanundom man si Madayag nga balikan sa mga kapitan ay laging sumpaan nga trabaho kag responsibilidad kag maghalong gid. Actually, ang kaso na nila, ay pala matapos mo. Sige, na yung preventive suspension pa lang ko. Hindi ko yas ang penalty. Kumbaga, preventive suspension pa lang. So, wala pa kabalo kung ano ang outcome sina. So, we just hope nga hindi lang tani. Isa ko ang problema. Ang kabayan sa payag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag. Sa katapusan nga balita lokal, padayon naman ang investigasyon sa Bago City PNP sa insidente nga pagpatay sa negosyante nga si Henny Maalad, 49 anyos kag residente sa siyudad sa Bacolod, sa Purok Valero Barangay Maaw, siyudad sa Bago sa tung Martes ang hapon. Sa interview section hotline, yan pa ni Bago City Police Major John Joel Batus-Batusan, nga siya pagpakigsugilanon sa asawa sang biktima, wala man sang kontra ang iya siningabana. Suno kay Batus-Batusan, sa ilang latest investigation, suno sa nakasaksi nga pasado las 2 ang hapon, sang iya makita ang salakyan ni Maalat sa dalan kag wala man ini nakanutisya sa makaduludo nga hitabo mga nakapark man sang tadlong ang salakyan sang biktima. Suno pa dinay mayara man sang residente nga nakabati sang lupok pasado las 11 sang aga. Sa karon wala pagid sang matubon nga sospetsado kag motibo ang kapulisan. Samtang nagapasiguro naman si Batus-Batusan sa pumuluyo sang Bago nga nagapabilin sa gihapon nga matawhay ang syudad sa pihak sang natabo. Bago nga variant sang COVID-19 nga una na-detect sa Pilipinas, ginatunan karon sang WHO kag DOH. Samtang hagna para multahan ang mga nuisance candidates sa eleksyon, aprobado na sa House panel. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kasa ato naman mga ka-aksyon, subong nga Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon. Okay, good morning na kay Maria Cheryl Rebuedela from Barangay Takuling. Hindi ko naman Maria, ay Cheryl ang gini sa'yo. Cheryl. Merho Goonad.
Uy, si Ma'am Cory Vidaha, danay. Gilaktawan mo, aw. Dasun di siya sako niya. Ay, una, di si Ma'am Cory Vidaha, tapos si Tama Mero, na, Goano. Pero kwan siya sako niya, una di si Mero, Goana do. Nakarong, aw. Oo. Mangkot lang kami, wala bagyo. Subong managat kami, wala. Wala man. Wala man sa report sa bagyo, Mero, ha? Managat na. Ha? Dira sa Halong Cavite lang. City. Halong lang. Oo. No? Tawag man report sa kung ano nga malain nga panahon. Si Ma'am Cory Vidaha sa Kuwait, mayang aga. Si Athea Kim Riman. Dahil mga si Mudaya. Bata panigali si Athea, no? Reynaldo Reparo. Sige, good morning. Yes, Ma'am Vanessa Mayo, let's eat dinner. Kuno yaw, happy St. Patrick's Day. Good morning, of course. Ang St. Patrick na daw, yan na daw Irish na nga kwan mo daw. Irish nga celebration. Dahil sa mga Irish ba nga celebration. St. Patrick's Day. Yes. So, happy St. Patrick's Day sa tanan. Wait, tadi aga muna, no? Wala. Sa Manila. Sa Amerika. Kung may amo pag naguro, tituloy la. Ang Pilipinas, gani guro, pinakadadamo, holiday, action boy. Diba, no? Tidugangan mo pag sa St. Patrick. Galing iti, why man subong kwan celebration. True. Sige. Erla Vega, good morning. Miss you. Sino Mamungga si Rongse. Ano man Rongsen? Kasi isa nag-send. Si Maninoy mo ka rito. Good morning. Morning, Maninoy. Maninoy. Sige. Noah Lamar. Ginatamyaw niya man ang iya friend ko si Ma'am Vanessa Mayo sa Minnesota. Wow, thank you Ma'am Vanessa for sending 50 stars. Kaduwa na? Yeah, hindi siya first yan eh. Ma'am Kelly Jelly. Sige na, Ma'am Kelly Jelly. Hello kay Doc Mayo. Good morning. Happy eating dinner. Happy eating dinner. Kaya Arman Regalado, good morning. Naga-monitor man sila ko na. Kaya Dennis Richard Tiboro, dayawa. Ano na? Dubu. Pangaway kayo, Dennis. Gani, lain ko nung bugtaw ay. Michael Jun Season, sir, good morning from Chatu Elise, Paranaque. Thank you so much. Martin Aliling, good morning, man. Of course, kay Joseph Pacifico, good morning. Ga-monitor sila kuno sa Pusoy Kapihan, San Enrique, Rosalinda Buenafe, Lete Cerveza, kag Donald Garcia. Thank you so much. Kayo din ka na? Kambali Neil Brian Valois, correct gid nga pag-pronounce ang apelyido. Ang din tong correct. Ang din tong correct. Valois. Valoy, akon Valwa. Valwa, kon Valois. So din tong correct nga pronunciation. Hingagaw. Hingagaw na. Dali, Para hindi magsala ang aton nga pronunciation sa ngalan mo, na? Sa kay Gingging Arroyo, dira sa Barangay Panokoy, good morning. Sa kay Remia Garcia, of course, mayang agaman. Sa kay Jean Buarom, kag Maria kay Teresa Linaha Kayaw, good morning man. Rose Wenner sa Germany, mayang aga dira sa imo sa Germany. Guten Morgen. Valois. Perfect. At least nataganta. Gani. Kay siling ko do hindi magruvalwa kay sa pagkita tangahalin sa Himamaylan, Valois. Sa Dela, Himamaylan, tili ko Valois. Yes. Tess Diaz, may aga dira sa imo sa Kabankalan. Yes. Si De Delgado, good morning. Hindi nyo mapagpatami ang padalasang kwanay. Sang manok. Sang manok ka pula. Gawa na. Gayawan ka pangita. Man bro sa imo yan nga mga. Perte, no? Manok nga, hindi mo ni puro puti. May ganun magsunod din si Chinquayla. Ang hindi mababasa. Sa hanap buhay natin mo na. Oo, muna. Good morning man sa kay Florence Solas dira sa Barangay Panukoy. Kay Joanne, good morning man. Habi ko si Miss Florence Baisa gaba. Ganan na. Salain saya. Salain na saya. Sige. Happy 75th birthday man kay Bernaldo Kisan. Oo. Happy birthday to you.
Salin sa kay Angel. Gali, Angel, father mo Angel, si Juan gali, si Bernardo Kisan. Sige. Happy 75th birthday. Yes. Good, pabati ko no Action Boy, the Mayon family sa Tinungan, hambali Christian Valdez, Baladhay. Good morning man, Ken Baredo from Hong Kong. Sige. Ken Baredo, mayang aga. Standby na sa Balita National. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 27. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nagsugilano na si Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. sa Serum Institute of India agud nga tun-an ang posibilidad nga local vaccine production. Suno kay Galvez, ang SII nga may 136 ka mga scientist ang nagpasalig nga handa ini magbulig sa Pilipinas sa pagprodukto sa kaugalingon nga bakuna kontra COVID-19. Ang SII ang isa sing nakabig bilang pinakadako nga manughimo sang bakuna sa kalibutan kag amo man ang main supplier sang British-Swedish drug maker nga AstraZeneca. Nagasalig si Galvez na mapabalik sa Pilipinas ang ikasarang sini sa paghimo sang kaugalingon nga bakuna pareho sang natabo sang 1938 para masiguro ang estable nga supply sini sa tion sang pandemya. Ginabaso naman ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. sa issue ng internet connection kung nga atrasar ang paglansar ng tracker para sa rollout ng COVID-19 vaccines. Sunod kay Galvez, katunga sang ginabulubanta 500 ka hospital sa pungsod ang wala naka-report, mga wala sang internet kag may mga lugar nga tama kahinay ang koneksyon. Dugang pa ni Galvez, nagabuligay sa karon ng pribado nga sektor kag Department of Information and Communications Technology para malunsar ang vaccine tracker sa masunod nga mga inadlaw. Gin-report man ni Galvez nga tubtob kahapon nga adlaw naglabot na sa masobra 200,000 ka health workers ang nakabaton sang ila una nga dose sang bakuna. Magabuligay naman ang Department of Health kag World Health Organization para nga maimbestigahan ang P3 coronavirus variant nga una na detect sa Pilipinas. Suno kay DOH Epidemiology Bureau Director Dr. Althea de Guzman, natala na nga magsapol ang DOH kag WHO sa mga masunod nga semana agud maghatag sang impormasyon angot sa P3 variant. Una din nakalambot na sa England ang variant, sa din duha ka individual ang nagpositibo. Wala naman ginpadayon sa Food and Drug Administration ang inspection trip sa Russia matapos magpasa sa dokumento ang Gamaleya Institute nga gina-require para mag-apply sa emergency use authorization para sa ilang bakuna nga Sputnik 5. Magapadulong kuntani sa Russia ang isa ka team sing FDA agod mag-inspect sang manufacturing plant sang Gamaleya. Nagpasa sa aplikasyon para sa EUA ang Gamaleya sa tungbulan sa Enero matapos gin-withdraw ang pagpatiyan kuntani sa clinical trial sa Pilipinas. Una ginpahay ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga mag-order ang Pilipinas sang 5 tubtub 10 milyones ka doses sa Sputnik 5
sa tion nga mahatag na sa ila ang EUA. Ginaprubahan na kahapon sa House panel ang hagna nga pamultahon sang 100,000 pesos ang sinuman nga nuisance candidate sa mga eleksyon sa pungsod. Nasaad sa ginfile nga House Bill 91 ni Samar 1st District Representative Edgar Mary Sarmiento nga sa kada patigayunon ang eleksyon sa Pilipinas, partikular na sa national level, daw uhong nga nagatuhaw ang mga nuisance candidates. Suno pa sa kongresista, sa pagsumiter pa lang sang Certificate of Candidacy sa COMELEC, madamo na sang kandidato ang disqualified apang nagapapili pa sa national position. Suno pa Drig, daw ginahimo nga lahog hampang kagladlawan lamang ang nasambit nga mga kandidato agud maghimo eksena sa pag-file sang COC. Ang mapamadudan nga nuisance candidate ang pamultahon sang COMELEC sa hindi magnubo sa 100,000 pesos. Nagapati naman si Senate Minority Leader Franklin Drilon nga ginakilala sang Korte Suprema ang limitasyon sang presidente sa foreign policy. Inimo ni Drilon ang palayag matapos ginbasura sang Korte ang petisyon nga nagahangkat sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga magbiya ang Pilipinas sa International Criminal Court kag ginalantaw nga rason amo ang mga alegasyon sa pag-abuso sa iyang kampanya batok sa iligal nga droga. Si Drilon ang kalakip sa mga opposition senators nga nagpasaka sa petisyon. Kaupod sanday Senators Francis Pangilinan, Risa Hontiveros kag Leila de Lima, kalakip na sanday anay Senator Bam Aquino kag Antonio Trillanes IV. Sunod sa Public Information Office ang Korte, unanimous nga ginbutuhan sang mga hukom nga ibasura ang petisyon bilang moot and academic. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:32. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, B3 Bio ang pinakabag-o garantisado kag epektibo. Inyo ginamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod yapon sa inyong news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon